Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na balita evening edition. Karon nga adlaw Martes, Abril 6, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Hall of Justice ginbulabog sang bomb threat. Skeletal workforce wala gina-konsiderar sang probinsya. Sa balita national, medical frontliners sa Ilocos kag Visayas magabulig sa COVID-19 response sa Metro Manila. Pilipinas mahimo nga mas matrasar ang COVID-19 vaccination program. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. And good evening sa mga ka-action namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Good evening mga ka-action okay. Action we have 2 minutes na lang antes ang atos nga pagpanamyaw. Pero makabalik pa kita later, di ba? Sige, so comment down lang sa mga ka-action namon nga naka-tune in tonight sa among sa nga evening newscast with Action Ana. Karon nga Martes, nga daw padayon sa pag-comment. Kag syempre, don't forget to send sa Bonus stars. Oo, basta may mga to support sa ato sining nga program sa DYEZ. Send stars mga ka-action kay meron kami sang program nga pag-obrahon kung mag-action para i-utilize ang mga funds nga makolekta naton paagi sa mga stars nga ginasend sa aton sining nga mga ka-action. Standby para sa mga balita lokal. Lasay sa Nueva Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sa mga balita lokal. Naglambot sa malapit 2 ka oras ang paglibot sang bomb squad kag K9 sa sagwa kag sulod sang Hall of Justice para masiguro nga wala sang bomba nga ginbutang bangod sa nabaton nga bomb threat. Suno kay BCPO kag Nokpo Bomb Squad Team Leader Lieutenant Reman Binobo, ginuna nila check ang ikatatlo nga panalgan sang building kundi inahamtang ang PAW office. Suno kay Binobo, gin-isa-isa nila ang mga abandonado nga karton nga yara sa lugar. Kagin isa-isa man ang mga opisina kagin pasalamatan nga napabilin nga pamahog lang ang natabo. Matapos mag-clear ang lugar, balik sa pagtrabaho naman ng mga empleyado. Nagpanumdum si Binobo sa iban pang mga opisina nga kung may mabaton nga kaangin nga pagpamahog, gilayon nga magpakigangot sa otoridad. Pag-ausisaon sang kapulisan ang 3 ka numero nga nagtawag sa hotline numbers ng Public Attorney's Office sa Cunpao kag nagpahibalo nga may bomba sa sulod sa Hall of Justice. Suno kay Police Station 2 Officer in Charge Lieutenant Andy Ofalia, last 8 sa aga sang ilan nabaton ang report angod sa bomb threat. Suno sa clerk nga nakasabat, lalaki ang nagtawag nga may bomba sa building, rason nga gilayon niya ginpahibalo sa iyang mga kaupdanan kag sa iban pa nga mga empleyado agud makagwa sa building. Dugang
Dugang pa ni Ofalia, gilayon man sila nakigangod sa bomb squad agud makabulig sa pagpasiguro nga pagpamahog lang ang natabo kag wala sa matuod nga bomba. Ginpalayag man ni Ofalia nga ginatan-aw nila tanan nga anggulo sa rason sang bomb threat kag isa diri amo ang paghibalo kung mayara sa mga kilala nga personalidad o kung kilala nga mga personalidad nga may schedule sang hearing sa amo nga adlaw. Sa iban nga balita lokal, wala sang rason nga magpatuman sang skeletal workforce sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental bisan pa nga nagapadayon na pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II nga magapabili ng ginapatuban nga health and safety protocol sa mga talatapan sang gobyerno probinsyal kag regular man ang ginapatigan nga disinfection kag swab test sa mga medical frontliners. Sunod kay Diaz, magapatuman lamang ang probinsya sang bago nga strategiya kung kinahanglanon na. Gingklaro man sining nga handa man si Governor Bong Lacson sa face-to-face interview sa mga media bisan pa nga ginapatuman ang no entry policy sa Governor's Office umpisa kahapon nga adlaw. The province will be 100% workforce. We will not adopt skeleton force. We don't see any need so far because all departments are healthy. Our employees are healthy. Nabatian sa Provincial Administrator Diaz. Dugang 5,200 ka vials ng Sinovac vaccine ang ginbaton sa Negros Occidental subong adlaw halin sa gobyerno nasyonal. Sudo kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, katunga sini ang natalana nga bakuna sa mga health workers sa unang nga dose, samtang ang nabilin ang taguo naman sa cold storage room sa Provincial Health Office agud itigana para sa ikaduhang nga dose. Pila sa mga bakunahan amo ang miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERT kag Barangay Health Workers o kon BHW. Dugang pa ni Tumimbang, mayoriya sa mga health workers sa government-run hospitals ay nabakunahan na sang unang nga dose kag nagahulat na lamang sang ikaduhang nga dose nga umpisahan sa masunod nga semana. Target sa probinsya nga kung mabakunahan sang Sinovac ang 2,590 ka mga health workers kag 370 sang AstraZeneca. Nagbaton man ang LGU sa Bacolod City sang 2,000 vials sang Sinovac vaccine gikan man sa gobyerno nasyonal. Ini nga bakuna ang kabayan sang 1 million doses sa ginbakal sa Pilipinas sa pungsod China. Ini nga bakuna ang iga-inject sa kapin 1,000 ka mga healthcare workers sa syudad. Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director kag City Administrator M. Ang 5,452 na ka mga frontliners na nakabaton sang first kag second dose sang bakuna. Nagapangabay si Ang sa gobyerno nasyonal sang dugang nga bakuna bangod kapin 12,000 ka mga frontliners ang nalakip sa master list sang syudad. Ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga hindi na mag-issue ang Bacolod City Health Office sa medical certificates para sa pagbiyahe bangod sa bagong nga guidelines ng National IATF Resolution 101 nga nagadula sang COVID Shield. Inibilang pagsunod kag pagpatuman sang probisyon sang Resolution 101 sa National IATF angod sa Uniform Travel Protocol. Sa baylo, ang syudad ang magapatuman sang S-Pass bilang one-stop shop application o communication sa mga travelers. Sa damlag lang gin-issue nga memorandum ginpahayag sa Bacolod EOC nga hindi pag-issue sa medical certificate para sa pagbiyahe ang magahatag sang tion sa mga CHO personnel nga makatutok sa medical care visits kag sa vaccination program sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time DTX
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at Action sa mga pagpangalagad online with Action Ana Defensor. Check natin ang atos ng comment section sa atos ng Facebook Live. Good evening lang kay Ma'am Homa Lumena, kay Barioga Ray. Good evening Action Day, kay Action and watching live at Barangay Pandaron DSV Family Barioga, kag kay Butsoy. Kinaga shot kag ML, kag kay Dudes Logarta. Sige, good evening dira sa inyo. Baka na Action asing nasininga sitwasyon, naga-shot, naga-ML, sometimes naga-pamati sa balita. Thank you so much, Barioga family, dira sa may Pandanon DSB. Good evening man kay Karen Pescante, kagaraman si Ma'am Vanessa Mayo or Ma'am Vanessa Mayo. Good evening dira sa imo, or good morning dira or mayong hapon sa imo sining nga lugar. Sa kay Ma'am Terry, Ma'am, good man siya. Terry Semproniong, good evening. Si Aryan Jo Delton, good evening. Malapit na ako makauwi ng Bacolod. Uy, sa diin si Sir Niman. 5 years na ko nakauwi ng Bacolod. Miss ko na ang Bacolod. Good evening sa lahat dito. Sige. Uy, thank you so much gali kay Ma'am Vanessa Mayo for the star. Another Dale Ho, 50 stars from Wow. Ma'am Vanessa Mayo. Sana Si Ma'am Rose Guevara, good evening. Si Ma'am Christine Menyas Villalobos, nalawag mo ni siya kagina, no? Si Jesus Bayo. Ano ni Saman? Ano nung iya nga ginareklamo? Char. Kay Ma'am Karen Pescante, mayong gabi. Kay Ma'am Homa Lumena. Kay Ma'am Yvonne Boisher, good evening. Si Sir Alex Montesa, mayong hapon. Mayong hapon. Mayong gabi, ginagakaanad ko sa program sa panghapunan ba? Sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Despoho, good evening. Kay Sir Robert Roma, Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, halong madra. Oy, burn out to. tapos action an siguro kay Lapaw na 6. Sige. Okay, 5 to 6 p.m. tong schedule kay NGCP. Si Sir Guillermo Clarito, good evening man. Sa ako naga-monitor sa program. Sa abyan niya ko nga si Boy Miguel Brillano, kag si Fred Madred sang Mabini Coral sa Barangay 30. Kag sa Energy Fans Club, Action Dale. Yes, good evening dira sa inyo. How are you? Stay safe mga ka-action ha. And si Sir Aryanjo Delton, 5 years na ako din ako. Nabasa mo na. Okay, sige Sige, keep safe. Flood ko sa message. Flood ito sa mga messages. Si Ma'am Villalobos family, good evening dira sa inyo. And by the way, follow nyo ang mga ka-action or subscribe to sa YouTube channel sa Action Radio Bacolod. Visit man sa www.actionradiobacolod.com.ph. Action Dale? Yes. Ay mabatian nagkaroon na Action Elmar or na Action El Rey. Kaya may nabatian kung nga uwang, ipa-check ta danay kung sa diin ina. Okay, fire call action an. Sige. Ipa-check ta lang Action El Rey or Sir Nelmar. Mayo lang ko Sige, gina-check natin mga kakasyon kaya daw may nabatian sa action nga fire call. Check natin kung diin ini siya nga area dito sa may syudad sa Bacolod.
By the way, sa mga naka-subscribe sa akong sining YouTube channel, John Dale Salazar, visit mga kaaksyon na John Dale Salazar sa YouTube channel. May bago kitang upload yesterday. Action isa ka namin ang kapiyan dito sa area sang Barangay Alanginan. So, check out my latest vlog, latest vlog. Damo rin sa to ni mga viewers, Action Daily nga lagaw always every time nga may sila. But remember, travel with care sa gihapon mga ka-action, face mask, face shield, and social distancing. Search nyo lang sa YouTube, John Dale Salazar, and don't forget as well, Action Radio Bacolod YouTube channel. Please subscribe and click that notification bell para sa mga live streaming sa among sining news and public affairs program. Sana may mga ka-aksyon para sa mga balita national. Sa aksyon! Lasay sa 23 Action Radio Philippines, Standard Time makakaroon sa detalye na sang balita national. Magbiyahe ang pila ka mga medical frontliners gikan sa Ilocos kag Visayas para magbulig sa Metro Manila kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases. Sa mabot nga Webes, Abril 8, magabot ang unang batch sang health workers nga ginalakipan sang 50 ka mga nurses. Suno kay Senador Christopher Bongo, chairman sang Senate Committee on Health, padayon sila nga nagapakig-angot sa Office of the Presidential Advisor to the Visayas Regional Offices ng DOH, LGUs sa mga hospital sa Visayas para magpadala sang volunteer medical frontliners sa Metro Manila. Suno kay Go, dapat madugangan ang puwersa sa mga medical workers sa National Capital Region sa may Bulacan, Rizal, Cavite kag Laguna. Ilabi ng kapoy na ang mga health workers sa pagdamo sang COVID-19 cases. May mga donasyon man sang medical supplies ang magahalin sa Visayas. Ginpahayag sang global think tank nga Moody's Analytics nga mahimo nga mas maulihi pa ang Pilipinas ang atrasado na nga pag-umpisa sang vaccination program matapos nga i-prioridad sang pungsod India ang ila pagkinahanglan sang bakuna. Suno sa Asia Pacific Daily Economic Views sang Moody's Analytics napitsahan Abril 5, madamo nga pungsod sa Asia pareho sang Pilipinas ang kinahanglan nga magpangita sang alternatibo nga kuwaan sang bakuna bangod sa atrasado nga shipment sang AstraZeneca vaccine sang India. Sa naibaluan, isa ang India sa pinakadako nga producer ng COVID-19 vaccines nga nagasupply sa milyones nga AstraZeneca doses para sa COVID-19 Vaccine Global Access COVAX scheme para sa middle kag low income countries. Magluwas sa Pilipinas, apektado man sa atrasado nga shipment ang pungsod South Korea, Indonesia kag Vietnam. Sa dugang pangabalita national, liwat ng basura ni testing czar Vince Dizon ang panawagan nga mass testing kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa palace briefing subong adlaw ginpahayag ni Dizon nga dapat sundon sang gobyerno ang medical journal sa statement gikan sa mga health experts nga usaron ang risk-based kag targeted testing strategy kung ipaidalom sa testing ang bugos nga populasyon. Sunod sa DOH, ang mass testing ang pagtest sa tanan nga na-expose sa COVID-19 positive. Ginpahayag man ni Dizon nga ang testing ang hindi solusyon sa pandemya kag padayon nga nagapanugyan ang mga eksperto sang minimum health standards. Si Senador Risa Hontiveros ang unang nagpanawagan sa task force nga mag-establisar sang official mass testing system bilang kabahin sang COVID-19 response sang gobyerno. Sa katapusan nga balita national, naglabot na sa 72 sa 121 ka probinsya kag highly urbanized cities o kun HUCs kag independent component cities o kun ICCs ay nagausar sa ESPAS. Sa Facebook page nga ESPAS, ginapakita nga 23 ka probinsya nga ginakonsiderar nga restricted ang nagausar sa online travel management system kag 7 naman sa HUCs kag ICCs. Samtang 28 naman ka probinsya nga ginakonsiderar nga unrestricted ay nagausar kag 14 sa HUCs kag ICCs. Ang ESPAS isa ka online travel management system nga gin-develop sa DOST Region 6. Gin-institutionalize ang pag-usar sa ESPAS sa bilog nga pungsod sa tung Pebrero 26, 2021 base man sa resolusyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Sa balita, sa aksyon!
Action na Dale, kag sa aton mga ka-action, update lang gali sa isa ka fire call nga natabo sa may area sang barangay Sumag, especialmente dira sa area sang Purok Marapara. Isa ini siya ka residential sa karon ang patrol nagakuha man sang dugang pagid nga details angot sa sining natabo nga sunog sa sinilamang nga gabi. Barangay Sumag, syudad sang Bacolod. And syempre sa mga ka-aksyon naton dira D3 Bayo may sa balita sa aksyon, balita evening edition. Karong adlaw Martes, Abril 6, tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defenso. Gag-action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.